Nagtipon kag nagprotesta ang grupo sa mga kabataan sa atubang sang West Visayas State University kag sa Iloilo National High School kadungan sang pagsugod sang klase kahapon nga adlaw. Iniaguni pahayag nga ila pagpamatok sa padayon nga pag-implementar sang K-12 program. Sa interview sang Bombo Radio kay Arlie Bosque, ang Secretary General sang Kabataan Party List Panay, ginpahayag padayon ila panawagan sa gobyerno nga pamatian ang sentimiento sa mga estudyante kaginikanan may kangtanan sa K-12 program. Suno pa sa iyang ang K-12 isa sa mga nagadugang sang mabugat nga palasanon sa ginikanan kag estudyante bangod sang pagdugang sang duwa ka tuig sa ilang pag-eskwela. Ginsiling man sa mga grupo nga halin pa sang 2013 ginabatyag na sang kabataan kag ginikanan ang negatibo nga epekto sang K-12 program, lakip na diri ang dugang nga gasto. So sa ila nagabot ng tion nga dapat repasuhon o basura ang programa agud makabulig sa mga pamilya nga babuhinan ang ilang mga ginagastuhan. Nagapanawagan man ang grupo kay Presidente Marcos nga tagan prioridad ang pagsulbar sang nagapadayon nga mga problema sa sektor sa edukasyon, nakip ng kakulangan sa mga pasilidad, mga kagamitan kay iban pa nga mga kinahanglanon sa mga estudyante kag sang mga teachers. Makita naton alin sang 2013 padayon nga ginaagunto sa mga kabataan nga estudyante kag mga ginikanan naton ang programa nga K-12. Amo na subong adlaw panawagan naton nga ibasura kung panahon na gid para ilabi na subong no nga naga kita sa idalom sa isa ka krisis sa ekonomiya naton, nagasirit silingon nagasirit ang presyo sa mga balaklunon, manubo ang sweldo sa aton nga mga ginikanan, sinanay si tatay naton. Ba panahon na gid nga ibasura ang duwa ka tuig nga additional sa high school education naton sa edal ang senior high school naton bangod sa immediate makabulig ini magalibyo sa ginaagunto sa mga ginikanan naton nga galaskuhan. Si Arlie Bosque ang Secretary General sang Kabataan Party List Panay.